Ang mga lolo kag lola nga nangin mapalad nga makita ang ila kaapuhan, ginatugyanan sang dako nga buluhaton. Kag ini amo ang pagpabutyag sang inagyan sa kabuhi. Ang kasaysayan sang pamilya, ang sugilanon sang komunidad o kon sang pumuluyo. Sila man makapakig-ambit bisan sa simple nga paagi. Sang ilang pagtuo kag kaalam nga amo ang ila malahalon nga igapasubli. Bulahan ang mga pamilya nga may kalulahan nga malapit sa ila, amo man ang kaluluhan nila. Kay si lolo duha ka bisis nga nangin amay, kag si lola duha ka bisis nga nangin iloy. Gani nga sa aton diri subong pag inopdanay aton gid nga dumdumon kag tipigan ini nga mensahe kay kita nga may mga kaapuhan kaduha nga nangin bisis, kaduha ka bisis nga nangin lolo kag lola. Kag dugang sini may mga mensahe man kita nga nabaton alin mismo sa Batikan nga nagasiling nga hindi makatawo nga abusuhan ang mga katigulangan. Subo nga hindi man makatawo nga abusuhan ang kabataan. Ang Dios hindi gid magpabaya. Yara gid siya pirmi, kag siya padayon nga magaluntad sa panghuna sang tagsa-tagsa sa kabilugan nga pamilya sang simbahan. Si Pope Francis ang iya nga kapanahunan nakapakigha hinon-anon sa grupo sang mga senior citizens. Kag iya gid pabutyag nga bisan pa sa labi ka budlay nga mga pagtilaw ang mga tigulang nga may pagtuo katulad sang kahoy nga walay untat ang pagpamunga. Kag ini matuod bisan sa ordinaryo nga sitwasyon sa diin may nagakalain-lain nga sahi sang pagsulay kag diskriminasyon. May mga testigo nga pagpamatuod sini. Ang iya ni Pope Leo nga pabutyag bahin diri aton ini nga igatalakay sa masunod naton nga pag inopdanay. Kagdugang pa diri ang katigulangon tion sang grasya sa diin ang Ginoo magasulit sang iya pagpanawagan nga aton tipigan kag ipabutyag ang pagtuo. Panawagan man ang Batikan sang aton nga pagpangamuyo kag sang aton nga pag-amuma pagpalapit sa mga pagkinahanglan ukon pigado. Ang mga tigulang, ilabi pa ang mga lulo kag lula, may kapasidad sa paghangop bisan sang labi ka budlay nga mga sitwasyon. Ini ang dako nila nga ikasarang. Kag kon sila magpangadi para sa sini nga kahimtangan, ang ila pagpangamuyo mapaskog kag mapag-on. Kag dugang pagit diri kinahanglan na nga ang aton na mga katapo sang komunidad kag ang mga kahublagan nga katulad sa aton nga komunidad man magpadayon nga ipatigayon ang karisma kag ang pagrespeto sa kahilwayan sang tagsa-tagsa. Lakip na dira ang aton nga mga lolo kag lola. Ang mga hublag nga katulad sang ginahimo naton sa aton nga komunidad nagatuy-tuy sa aton agod sa pagpadulong sa mas himpit nga pagkakatapo sang aton nga simbahan. Kag ang pagkahamtong nagakinahanglan sang pag-aligmat sa dalanon sang matag adlaw nga paghinambalanay. Gani nga kung wala ang matutuod nga paghinambalanay sa tagipusoon sang huna-una,
ang maayong balita, hindi takos ma-proklamar. Kag kung hindi kita bukas sa misyon, ang conversion hindi man posible. Kag ang pagtuo hindi mangin produktibo. Gani, hindi naton pagkalimtan nga agod malambot, ini nga ginalantaw nga ginatawag naton full ecclesial maturity. Ang conversion dapat mangin isa ka misyon. Ang kabakod, agod nga malupig ang mga pagsulay kag mga kakulangan, iyara nagikan sa hamili nga kalipay sa pagproklamar sang maayong balita. Kagini, amo ang mangin sadsaran sang aton nga karisma. Amen.